Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon! Nakakita sa balita. Nasa aksyon! Ay 5 minutos nakaligan sa tak ng alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mayong hapon naman, Sabado, pizza 11, doble uno nga pizza, doble uno nga numero, ikaduwang nga Sabado sa bulan sang Enero tuwig 2020. Makanay-kanay subong ang dalagan sang tiyempo, dalagan sang panahon. Umalin kay na sang kaagahon, sang aga, sang udto, sang hapon. Tub-tub subong nga nagapasulod na kita sa kasisidmon. Inyo pala tuntunan, ginabantayan sang halos kalabanan. Alas 4:30, tub-tub alas 6 ang gabi, Lunes tub-tub Sabado. Way labot ang Domingo. Action Reports Afternoon Edition. Sabado nga pagpangalagad naton, way sang klase wala sang trabaho sa mga talatapan sang gobyerno. Apang may pila ka mga bulutuan nga ang mga estudyante kag maestra nagabalik sa gihapon. Sa ila sa nga eskwelahan kay mayara sang ginahingagaw nga mga hilikuton. Ang iba naga-overtime. Amo man sa pila ka mga talatapan sang gobyerno. Labi na kung ikaw ang division kag department head. May mga talapuson ikaw nga pilirmahan, may talapuson ikaw nga dokumento, may talapuson ka sa computer. Tikon bulo bakante ka man lang, mas ginapagkamaayos ang kalabanan nga balikon sa ila sining nga opisina para mana sila sa ila sa pagbalik nila sa Lunes. Kundi jutay na lang ila sining nga talapuson, kag kung natapos gidman Sabado kag Domingo pag-abot sa Lunes, ulit tawhay naman. Kung may mag-abot ginman nga duga nga papeles nga hilikuton. Pag-o naman nga papeles nga mo sa nga asikasuhon. Hindi bala solo sampaw haw. Hindi man makatugas ang pagsalampaw. Sang imo sa pabinsaron. Las 4:48 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ano ang mga balita subong dawagin man sang dalagko kag daralopang don ang mga krimen insidente nga nagaluntad unlike nagligad sa ding adlaw mga kaaksyon nga may mga krimen, may mga insidente nga makapakurog sang dughan kag makapakurog sang tuhod. May mga dalagko nga operasyon ato sa ding mga kapulisan subong nga Sabado kada adlaw diri sa Negros kag syudad sa Bacolod.
Hindi malikawan may nagakatabo gid nga pagka-aksidente sa salakyan sa dalan. Resulta inihan sa pagdamo sa mga salakyan. Kung resulta sang pagdamo sa mga ritubado nga mga drivers. Una sa balita, una sa aksyon. Taga-updan kita sa gihapon sa ato sa nga patrol. Sabado si Action Undefensor. Ato sa nga mga Action Unit Reporters. Nagadulong man sang ila sa nga mga balita gikan sa ila sinitag sa tagsa ka mga beat assignments. News Center Balita National, International. On standby man sa News Center kada Sabado Action Eden Aboso. Sa technical control, aton may kaupod si Action Oliver Pason. Back up ato sa nga IT expert, Action JM Baikin. Basta gani Sabado halos kalabanan nga mga ka-action aton ara nagapulapahaway. Sila sa tagsa ka mga panibalay. Nagatipon sila sa ila sa nga puwarsa para buwas Domingo basta kati Domingo ang kalabanan nga kadto sa simbahan. Amo wala nang adlaw nga dapat kita mag simba para nga magpamati sang laygay kag pabulong-pulong sang aton sini kaparian para hindi kita malipat sa mga sugo sa aton sini mahal nga magkaako. Man ko may mga problema kita, dara kita dangop sa iya. Las 4:50 Action Radio Philippines Standard Time, inyo ka-action, Action Marlon Hirabaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabayan sa nga balita lokal, maayong nga balita para sa mga kapulisan, labi na sa mga opisyal sa Philippine National Police sa Western Visayas. Ang ginatawag nga Police Regional Office 6, PRO6. Nakakuha sila sang pasidugog bilang may pinakamataas nga score sa performance evaluation sang PNP. Amoning ginapangita sang mga pumuluyo ang kapulisan nga may maayo nga performance. O galing ka manti regional nga level ini siya. Sa bagay, dala na ning Negros Occidental. Dala na sang Western Visayas. Iloilo, Guimaras, Aklan Antique, Capiz. Aman ang Western Visayas. Why to be magdugay ang Negros Island region mo? Kung tani kung wala to ma-abolish ang Negros Island region, tani ang region 18 pagabugosan lang sa isla sang Negros, ang Negros Occidental kag Negros Oriental. O galing kay sa pagpungko sang bag-ong administrasyon, ang Negros Island region na tunaw. Ang Negros Occidental bumalik sa Western Visayas, nagbalik sa Region 6. Ang Negros Oriental balik naman sa Region 7. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Daw layo-layo na gurong tsansa nga mabalik ang Negros Island Region kay pila na lang ka tuig ho. Ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte 2022 magabiya na siya. Gaway guro tsansa mabalik ang NIR, no? Sa bagay ng importante, maka-aksyon di lang ta pag pabayaan sa ato sa gobyerno nasyonal. Ang Negros Occidental, labi ng sunad sa Bacolod, permiman ginabisitahan rin ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang aton sa ring syudad sa Bacolod, inapalangga man sa aton sa ring Presidente, makapila ka beses siya magpisita diri. Labi na kon Mascara Festival, wala ginabset ato sa ring Pangulo. Ano pa ba sa ring balita, kapin 105,000 pesos na naman nga balor sang ginasuspetsohan Shabu na recover sa buy-bust operation sang Silay PNP.
Kung may never-ending story, may never-ending bust. Una sa balita, una sa aksyon. Kitubtob matapos ang termino ni Presidente Duterte, ang bust sige lang yapon. Kung wala sang illegal nga droga, why naman sang bust eh? Daw gabalik-balik lang sabla. Ang wa sini daw sa mga hampang pa, pingpong, table tennis, balik-balik. Kung sa mga dinalagko, pangabula, volleyball, volley-volley, balik-balik. Wala tuo wala. Munang sabong sang illegal nga droga, kon operation ang paghahambalan, partikular sa Bacolod. Atong nagpamurarat sang kalimutaw sa Bacolod doon kag Negrosanon, nagligad nga kagahon bla, 18 million pesos. Makin mo yan, 18 milyones ka pesos. Ang balor sang na-recover nga ginapatihan na Shabu sa barangay Takuling. Diyos ko. San o pa matapos initanan. Samtang sa surad naman sang La Carlota, may mga alas 7 karon nga gabi. Katagan na sang higayon ang mga taga La Carlota na makalantaw sang bangkay or haya sang nagtaliwan nga si La Carlota City Mayor Jackie Halandone sa hoben pang edad 52 anyos. Ano pa ba sering balita sa bahin naman sang balita nasyonal? Oy, hala, pila na ka opisyal sang gobyerno naton man, former man akon incumbent, ang ginapaniro patay. Ang labing ulihi mga ka-aksyon kaina sang udto lamang, maisa naman ka vice-alkalde, Baligyan. Vice Mayor Gani Ismali. Tiro, ambus sa Syukon, Zamboanga del Norte, antes mag-udto kaina. Way makaluwas, nagasakay ini sa mga ka-aksyon. Sa salakyan, tumagilid sa lakyan niya, nag-counted ang walang roida sa panguna, nagdag sa simentadong gamay nga nabaw, malang kalog skilid sa dalan ho. Duha ka wala makilalang tawo, ang isa among nagtiro. Puwerte nga igo sang bala ko makitaan naton mga ka-aksyon sa lakyan sang saring Vice Mayor ho. Sa right side, nakasira mo ang kristal sang salakyan sari. Sa tuo makitaan naton nga grabing igo sang bala. Sa sa pangunahan gid, may igo pa gani, may buslot pa gani sa pangulihi ho. Grabing pagpaarak sang tiro, sang sining gunman. Ang report maka-aksyon si Vice Mayor Ismali, upod sang iya sining police escort, siguro mayari na giman isang police escort sa Police Corporal Godilito Bongkak. Kag duha pa kay bante bosalingon, apat sila ang nagasakay maka-aksyon sa sining salakyan eh. Alas 11:20 kaina sang udto. Dasig magpalagyo ining duha ka mga tao sa kais motorsiklo padulong sa Banwasang Talak. Patay gini. Una sa balita, una sa aksyon. Patay ang Vice Mayor, patay ang duha pagid niya kagopdanan. Damo na sa mga incumbent kag former nga mga barangay, mga government officials ang ginapang ambuson. Ano yan ang
Sala nilas ni. Sino ay ayhan ang mga kontra nilas ni. Di lamang vice mayor, may kapitan gani, makagawad gani sa barangay mo, may konsihal man. Way nagidpili yang mga asasin, mga manugpatay tao dari sponsor sa Pilipinas. Bisan sino na lang pwede magkaposes ang pusil. Daw nadula na, daway na kita batias ang kampanya sang kapulisan, kampanya sang Philippine National Police naton, batok sa ni mga armas nga nagalupok nga wala sang nakakaigo nga lisensya. Sa bagay mga kriminalya, laban-laban, way man ang lisensya iya sa nipusil nga ginagamit. Ano pagkidibas sa ring balita nasyonal? Malacanang nakig-unong sa pagtaliwan sang sultan sang Oman, pinakamataas nga leader sang Oman, si Qaboos bin Said. Ang hambal ni Palace spokesperson Salvador Panelo, ining si Qaboos ang isa ka makabig, man of vision kag foresight, dangod sa pagreforma niya sa Oman sa isa ka moderno kag estable nga nasyon. Ang Oman isa sa mga Arab country sa southeastern coast sang Arabian Peninsula sa Western Asia, na may official religion nga Islam. Din para salamatan man sa Malacanang ining si Said sa maayo nga pagtratar sa madamo nga Filipino, manang Oman nakakaksyon isa man sa mga nasyon nga damo kita trabahanti dito nga mga Pinoy kag Pinay, mga overseas Filipino workers akon OFWs. Pero hindi man tanan, may pilaman ka mga Filipino, labi na ang mga OFWs nga nag-eksperyensya sa medyo hindi man maayo dito sa Oman, pero ang kalabanan maayo naman. Laka lang takba, gabati balita nga mayara sang OFW, kagin maltratar sa Oman, ginpakalain sa iya sa nga employer sa Oman. Ang kalabanan dito ya sa Kuwait kag Saudi Arabia. Una sa balita, una sa aksyon. Ang Oman hambal ni Panelo isa lamang ini sa mga pungsod nga gidakabig sang pila ka mga OFWs bilang ikadua nga puluyan. Si Qaboos among isa sa pinakamadugay nga leader sang Oman or sang nasyon didto sa Middle East. Yung mga nasyon sa Middle East subong amo ang unod sa balita bagon man sang inaway sang Iran kag Estados Unidos. Napatay si Qaboos 79 na gid man edad, may edad na gid man. Gulang na gid man ang pangidaron sa niya. 79 anyos. Halin 1970, tubtob siya sa nga pagtaliwan in Rojes 2020. Halin gali 1970, nagapangalagad na bilang opisyal sang Oman, ini si Qaboos. Kaya pagkabunag, opisyal na sa gali sa gobyerno sa Oman ho. Tikapon January 10, 2020, nagtaliwan siya. Sino ang nagbulos? Ang ngalan si Haitham bin Tariq Al-Said. Pagkaisa man ni Qaboos. Ang Oman, miyembro man sa United Nations, miyembro sang Arab League, Gulf Cooperation Council, Non-Aligned Movement, at Organization of Islamic Cooperation. Ika-25 ini nga nasyon sa kalibutan nga may dako nga produkto sang gatong. Ining Oman. Ano bagid, di ba sa ring nga balita nasyonal? Joma Sison mapuli gidayhan sa Pilipinas. Una sa balita, una sa aksyon. Pila na kabeses nga ayo pangabay o kon panawagan sang iya sadtong estudyante ti subong si Presidente Rodrigo Duterte. Professor ni sang una ni Duterte si Joma Sison mo. Ang ayo ni Presidente Duterte kon pwede kakon mahimo ay Sison puli or balik anay sa Pilipinas para istoryahan ang katawhayan. Ang labing ulihi nga balita, si Duterte nagpasiguro kay Communist Party of the Philippines Founding Chair Jose Maria Sison nga hilway ini sa pagtiner o kon liwat nga pag-star diri sa Pilipinas. Kon magbalik gid man tiara si Sison sa the Netherlands. Dugay na to siya.
Hambal ni Duterte ang balanta ang peace negotiation sa gobyerno sa Pilipinas. Si Sison mapasugot ayhan. Kung hindi, ano naman ang mangin reaksyon ni Presidente Duterte? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano pa kiniban nga balita pong sudnon? 14 ka mga Filipino halin sa Middle East balik na sa Pilipinas buwas Domingo. Una ini nga batch, una nga batch. Ang tuyo sa pagpapauli sa ila man mayara sang mandatory repatriation. Ang tuyo agad makaluwas, hindi madala extension sang Estados Unidos kag Iran. Si Defense Secretary Delfin Lorenzana nagsiling nga ini nga mga Pinoy kag Pinay ang mga evacuees kag magabiyahe halin sa Doha, Qatar pakadtos Manila buwas nga adlaw. But silingon taga Qatar ini mga evacuees nagbiya sila sa ila sila ginatiniran o kon ginatrabahuan. Amo na silang unang batch sa mga evacuees nga subong ara sila nagapahuway-huway sa embahada sa Pilipinas sa Baghdad, Iraq. Digto ka sa Iraq, gatihin kasni. Kaya ang Puntaria subong sang Iran, amo ang pungsod Iraq nga ginatiniran sang mga soldado sang Estados Unidos. Ang hambal ni Lorenzana ang 14 piho nga madugangan pa ini. Bangod ang ibahada padayon nga nagapanawagan sa iban pa nga mga overseas Filipino workers nga luyag na magpauli bangod sa kakulba. Si Environment Secretary Roy Simato, amo man ang Special Envoy to the Middle East, amo subong nagapanguna sa pag-implementar sang repatriation dito sa Qatar. Nagapanangguha man siya mabalaan ang sitwasyon sa mga OFW sa Iran, Iraq, Libya, kag mga malapit pa nga pungsod sa Middle East. Ang silimpan ni Lorenzana, ang BRP Gabriela silang nakudakong barko ni mo. Barko na sang Philippine Coast Guard. Napuslan gid man no. Naka-standby na rin subong agon magsugat sa mga Filipino. Tuman inay katalulupang doon mga aksyon, hindi dapat pag-ibalwala ang sang gobyerno naton. Ang sitwasyon dito sa Iraq, Iran, kag Estados Unidos, bangod kun ulihin na ang taran, basi maipit sa linupad sa mga balak kag missiles, ang mga OFWs, ang hindi na malawas. Mas makayote para no pa, dapat nga maghulag ang gobyerno, dapat mo ng taran, kaya pa siguro, nga wala sang mi isa ka Pinoy kon Pinay, nga madarahig sa gamo, nga ang ginhalinan among pagpatay sa isa sa pinakamatas nga leader sang Iran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa luwas sang Pilipinas, monohon ko gini, ang Iran nag-ako. Ang Iran, tiyo mo ng pungsod subong nga ginapakamalaot, ginabalbal, ka ginawaswasan sa badabang nga pungsod. Labi ng kontra sila nga Estados Unidos. Nag-ako ini subong nga Sabado, nga ang ilang militar aksidente nga nakatira ko nakatarget sang Ukrainian jetliner. Aeroplano nga naghugpaas bla nagligad nga Miyerkules. Lakbilog patay ito, 136 ka mga tao, tarang kasakay sa aeroplano, waay bilin, waay sa nagaluwas, patay taran. Di kayo mong patay ng naigo sang ginpalupad nga missiles. Di ikaw gurong pinakalibuinas nga taos kalibutan kung makaluwas ka. Una sa balita, una sa aksyon. Daw pareho lamang nga ginsudlan sang demonyo kag ginpalibutan ni Stanas mo. Ang tong rocket or ang missiles to kay sala ang naigo. Ang wala iya kalabot-labot ng aeroplanong muna igo nagpaas. Hindi iyad tumayong indikasyon kag hindi bayo gintugas ang away nila sang US. Ang target kunta nito duha ka military bases nga ginatiniran sang US troops sa Iraq bilang balos. At nakatupa gid banto. Hindi man lang isa ka missiles ang ginpalupad yung balupok sa Iran, damo mo. Amo tong balos nila sa natabo nga pagpatay sa Iranian leader
na si General Qasim Soleimani sa American Airstrike Baghdad. Nakaluloy ang mga nagkalamatay. Bangod walang kalabot-labot, aksidente lamang nga naigong ila sa nasakyan nga aeroplano. Kabay! Hindi na masulit. Amo nga trahedya. Kabay nga kung magpadayang ginman ang balbalanay sininduha ka mga nasyon, Iran kag US, wala sang makaluloy nga sibilyan ang madalahig, labi na ang mga Pinay nga OFWs. Una sa balita, una sa aksyon. Lasing ko Nuave Action Radio Philippines Standard Time. Sa mga late tuners, bago lamang naka-abres ang ilang sining radio monitor. Sa monitor sa live stream, thank you. Acknowledge sa lang ka mo dugay-dugay. Importante mabaluan tanay ang sitwasyon sa trapiko sa Sabado na senaryo sa sudad sa Bacolod. Nakalabay naman ko kaina sa Plaza Publica porting taltalanay dasbong. Kamo ko kita sulod sang Plaza Publica may tricycle nga standby sulod mo. May tricycle, may gahampang cheese, may pang manicure, may nagataltal ka nagapulpog sang tubo. May nagasinumbali of course. Pero hibalontan anong sitwasyon sa trapiko sa Bacolod. Traffic reports. Sa Patrol with Action and Defensor. Action on. Mayong hapon please Kevin. Mayong hapon ang sitwasyon sa karon iya sa indalagan sa trapiko diri man sa palibot sa syudad sa Bacolod. Matrotawhay sa karon action mark kay since Saturday. Ang mga ka-aksyon naton ti ang kalabanan niya ginawa or maglagaw abi magpatak mga lasingko abi halimbawa kay ti ang kalatuan isa lang amo ya ang mall action mark. Pero sa subong tinion ang makita naton ti laka-laka nga mga sarakyan. Meaning to say, ang kalabanan natin makitaan kung hindi private. Di mga taxi, Civil Action Mar, nga nagapanigpot sa mga pasahero. Agod yan nga may ara man sila sa nga binta sa siniya nga kahaponan ng Action Mar. So far, ang pilawan ka mga dalagko nga dalan diri sa syudad sa nga Bacolod, Matrotawhay. Karagin man sa na-record nga mga vehicular accident. Apang ti base diri sa ito nakuha nga information. Sa Bitaw office may ara diri sa duha ka mga recorded vehicular accident apang ti minor injury ang ila niya nga nagkalaangkon kag pulos man mga pribado nga mga salakyan ang involved sa sining aksidente action mark. Sa iban pa nga mga kalabanan abi mga area nga gina-consider gid man nga nagabugat ang dalagan sang trapiko particular na sa mga dalan bala nga ginakaayo pa abi. Especialmente dira sa area sang City Heights or atubang lang gid mismo sang City Heights ang sapiak naman niya nga dalan pataboka ti lusot naman iya sa Doña Juliana action mar. So dira nga area duga cause na sang gamay nga traffic but as of now since na-mention ko Saturday hindi gitama subong balik dasig man nga nagabalik normal ang dalagan iya sang trapiko. Ang iban pagid nga na-record man nga nag-build up gid man ang traffic ay tungod man sa pila ka or ang duwa sini sa mga na-recorded or na-record nga mga vehicular accident sa siniya nga hapon. Ano ang pamatian naton ang kabahin lamang nga aton man pagkuha traffic report sa subong iya nga hapon sa Bitaw office sa kay Sir Ananias Lugmao. Update karon sa traffic ta. Wala kikmagsibong sa build-up ng mga dalan. Sa may mga vehicular accident, ang mga nag-pusong traffic dito sa may tangog. Alam mo sa sa sabong ang atong nga dalan, hindi man sa butok, hindi man taway, balian lang sa atong direct lang. Tapos ang atong nalong lakson, mag-direct man, tapos ang sa aton nga from Burgos Pedro to Lupis mag-direct man. Tapos ang Limbang Gapore, bakas to
condition man sa aton nga pagkuha ya traffic report sa subong nga hapon adlaw sang Sabado dire ya sa mga dalagko man or sa mga major road sa palibot sa syudad sang Bacolod. Rekta sa patrol, una sa balita na sa Aksyon ang Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sa ginadang piligan Padayon Aksyon radyo
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na nga'y Sansan anong ang kalintangan Responsable na pagbalita Pagdahin na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Saan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa mga nagapangita sang vitamin D3 kag sa mga nakatilaw na siri sang life extension vitamin D3 sige-sige lang ang pagkonsumo kag sa mga wala pa dapat tilaw na kabo. Importante ini sa ato sa nga ikayong lawas vitamin D3. Piliun nyo isa lang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension Philippines. Ilawin nyo bala kay ako makapamatuod gid sidi. Salamat ini sa mga produkto sang Life Extension Philippines. Damo pag sila ibang nga produkto. Mas maayo kung makakadto ka mo sa ila sa nga klinika akong talatapan para sa dugang information, mayara ka mo sa palamangkutanon ang sa ibang nga produkto sang Life Extension Philippines. Ara sila nahamtang sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. May libre dira ang konsultasyon. Lunes, Tub-Tub, Sabado, paagi sa mga medical doctors. Life Extension Vitamin D3. Una sa balita. Una sa aksyon. Ibalon tara detalye sang balita halin sa Bacolod City Hall. Basta Sabado si Action Artay Hupon. Ang balita halin sa New Government Center. Action Radio. City Hall Report. Action Art, may hapon, please kabin. May nga po nakson Marlon, ginatugyan na sa karon ni Executive Assistant kag Market Cluster Head, Mr. Irme Pinida, sa bahin sa City Engineers Office, no, especially ang ginapaabot pala ng pag-develop kag construction sa building dira sa may Pupos Plaza sa reclamation area agud sa tuyo sa mag-cater kag mapaayo man ang sitwasyon sa mga vendors nga nagabaligya dira sa may reclamation area. Now, sa bahin niya ni Mr. M.A. Pinidas, sige tapos na ang trabaho ko, especially sa mga vendors, matapos nga may bigan, basta ngayon, din-identify nila mo kung sino ang mga beneficiaryo, ilabi na atong mga manugbaligya o vendors sa sidewalk na na-displace pangod sa kinpatuman nga road clearing operation nga mando mismo sa national government. Kaya pagkatapos santo siling niya ni Pinida, ang papel subong ara sa City Engineers Office para sa plano sa tukuron nga building. Kag number 2, di ang city government, di ang local government o Bacolod na ang magpangita iya sa kinanglanon nga pundo para sa pag-develop sina. As to sa mga nalista na to yan, nga mga beneficiaryo, di uman naman ina, klaro naman, bastado na, di siling ni Mr. Nepinida, why na sa problema. Di, of course, yung question na ton sa iya, gipamangkot na ton kay ang observation, Lacson Marlon, nga daw naging sa Vendors Plaza, since nga daw ka ninit, kadutay gid sa mga manugbakal nga nagakanto to. So kakapaabot siya, sige, di ko ma-develop ina, hopefully, manamo na ang maganyat nga magpangumpra o